thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1.
Ibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Time check, 45 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga. Mga kabombo, welcome back sa aton nga nagapaday nga programa ang Good Morning Philippines. Pero antes kita magpadulong bala sa aton ning dugang nga topic for today, no? Before natong padulungan ng aton nga mga bisita, aton to anay padulungan liwat ng patrol no ko sa kay Bombo Grace Lobaton. Dugang lagi nga impormasyon no sa ginaaligar nga okon pulis no nga ginhalid man dito sa may hinigaran na kag hibalon din nato ng possible pagiging nga mga dugang mga informations kaupod sa kay Bombo Grace Lobaton. Bombo Grace sa report, please come in. Bombo Andrew, live kita subong sa BCPO Police Station 5 at kagang sitwasyon dire tam agid ka linong. Bombo Andrew no, sa pag-abot ko pa lang ngara ako duwa ka mga police officers ang gin-istorya lagi pamangkot regarding sa sining insidente no nga alleged butang tadanay be alleged no samtang wala pa na konfirma sang hepe mismo sang Police Station 5 kay Police Captain Masangkay no kay ato to subong sa area sa Banwasang Hinigaran. So according sa ila dire Bombo Andrew, si Captain Masangkay na lang ang mahatag sang information no kag confirmation pa man lang Bombo Andrew. Okay, but as of now, tay patay ng investigation Bombo Gracelyn kon katapog gid man ni siya sa Police Station 5 ba? Yes, Bombo Andrew, but na sa information nga nabaton ta no siya no or ang victim dire isa ka personnel no o kon police sa Police Station 5. Okay. But Bombo Gracelyn, ano ni ang mga reaksyon mo dira sa mga kapulisan na sa pagpadulo mo dira no? Kaga reaksyon sang hepe man dira Bombo Gracelyn. So Bombo Andrew, wala na ako nakaabot dire kay Police Captain Christopher Masangkay no kay ato na sa area. Okay. Ang ari lang dire pila ka mga kapulisan ta kaginadwa lang ginabtan ko kag tama gid ka linong no magpamangkot ko sila Andrew do inis lang mo sabat no regarding sa amuni nga natabo. So ari man diri kagina ang hepe sang Police Station 7 kay taga diri man no sa Barangay Granada si Police Captain Bonilla. Yes. No? Okay. But Bombo Gracelyn, tisubong do ka ano pa ni no? Do hindi pa ni naton gid ma-disclose ang information kay because nga
o saon pa. No, kung sa day ba ni siya nga specific nga police station, ti initial pamalaning nga dira siya sa police station 5. Yes, Bombo Andrew, kag dugang pa sina taga-barangay Punta Taytay ni siya, syudad sang Bacolod. So, positive no nga diri siya gaobra, Bombo Andrew, malapit lang gid diri sa area. Oo. So, taga Bacolod ginigali ang ini nga police. Yes, Bombo Andrew, taga Bacolod ini siya. Oo, okay, sige. But Bombo Grace Lane, why pa ni naton man na na-check in ang reaction sa pila dira na kaupdanan dira kay as of now hindi pa man sila ni buya gid man sa ilan nga mga statement kon confirm gid man no nga ilan nga kaupod dira tikaluoy man ni kay Sir kay Police Corporal Madelo Bombo Grace Lane no as of now hindi pa ni ma-finalize ang investigation no kon ano ni ang natabo ginhaliid gin man da siya bala o kon dira siya ginpatay sa dira nga lugar sa may hinigaran Bombo Grace Lane. So wala pa na Bombo Andrew no sang information gid nga concrete no kung ginhaliid lang siya o kung dira gid ginpatay kay gina-investigaran pa gid subong so kalayo gani Bombo Andrew nga nakalabot siya sa banwa sang hinigaran Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Grace Lane bantayan ta ina no. Kag check na naton sa hepe sa nga Police Station 5 sa kay Police Captain Christopher Masangkay no. Kon iyagid man ni tawo Bombo Grace Lane. Bombo Grace Lane, no? Bantayan tanang dugang update kag madamo gyud salamat. Yes, Bombo Andrew, para sa mga madugang update, bantayan talang dugay-dugay. No, kag ini si Bombo Grace Lane bato nag-report live sa BCPO Police Station 5 para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Okay, sige madamo gyud salamat kay Bombo Grace Lane Lobato, no? Ang dugang nagid man nga impormasyon na tuhoy sa ginaaligara paghali dira no sang isa ka pulis no dira sa banwa sang hinigaran kag ginaano pa ni ginausisa pa ni subong no kun katapog man siya sa police station 5 confirm na kami mga identification cards na to nga nakitaan sa area o kun sa crime scene nga naupod mismo sa nasiling ni nga biktima mga kabombo. Time check 50 minutos na nakaligat sa takna nga alas sa 10 sang aga. So this time kita magkapadulong sa aton nga bisita subong nga aga no kaupod sa kay Sir George de la Cruz isa ni siya actually ka manunudlo kag may initiative man sila no nga natigayon especially sa pagbulig man sa mga kauturan naton especially sa mga ginikanan o kung sa mga Iloy no dito sa bayan man sang may Felisa dira kag sa may barangay Handumanan nga mo na ganyan balblan naton nga hindi lang nakutob sa basura no. Pagkatapos ng basura, mapuslan pagali, no? Amo na balblan nila nga may pera sa basura. Sige, checkeron din nato, no? Kag kaupod naton subong ang nagpanguna man sa amuning nga project, no? Sa kay Sir George de la Cruz. Isa ni siya actually kamanunudlo man, no? Kag i-share man ni sa ato, no? Kung paano ini natigayon ang ini nga proyekto. Okay, sige. So, check nato, no? Okay. Samtang nagaano kita kay Sir George, actually okay naman si Sir George, no? Ang ining proyekto, do kadamo man ini sang nakabenepisyo, no? Do kadamo gid sang ilan nga mga products, especially sa mga basura, no? Amo na ginabalblan naton para ma-reduce naton ang waste naton, no? Ipatigayon naton ang 3 R's, no? Amo na bali lang reduce, reuse and recycle. So amo ni subong ang possible maubra naton, no? Paagi kung artistic kadaya karon kung may abilidad kadaya sa pagdisenyo sa ibang mga bagay nga para sa imo pwede mo magamit, no? O kung pwede mo pagidbi mapatahom, no? Amo ni siya, no? Pwede siya maubra as negosyo man. Kag syempre makapatigayan ka man sa mga livelihood project. Sige, so oras na si Pekalinya si Sir George. Sige no, i-anong tala na pa-adjust tala na karon sa iya. Sige. Sir George, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Ann, sir. Good morning, Bombo Andrew and Bombo Ann. Yes, sir. Sa tanan niya tagpalamati sang Bombo Radio, maayong aga sa tanan. Okay. Sige, Sir George, no, before kita mag-start it's ato ning proper interview. Sir George, pwede mo anay ma-adjust ang imo dira nga angle sa camera mo, no? Kay do medyo nagatakilid kita. Okay, sige, okay na. Okay, sige Sir Okay George, na. thank you again. Oo, salamat kid Sir George, by the way, no, salamat kid sa imo tiyempo
kag para mapalapnag man ang ini nga proyekto man no kay basic pa lang ni Sir George mag laptop gini sa pila ka bahin man sa nga syudad kag sa probinsya man sa Negros Occidental lang imo ni nga trash to cash no. Sir George, paano ini no? Paano ini na suguran kag sinugin man ni Sir George ang kaupod mo dire before nyo nigin na suguran ang ini nga trash to cash no upcycling for a living, Sir George? Actually, sang 2020 ni siya nagsugod nga konsepto. Okay. Pag igo gid sang pandemya sa aton. So, kay supposed to be project ini siya sa eskwelahan, paagi sa ako ni club. So, kaso kay wala kita sang face-to-face nga meet up or meeting or klase sa aton nga kabataan. So, patigayon ini natin yung gindala sa dito sa Barangay Felisa. Bali, nahimo ini siya nga school to community program. Bali na pa idalom ini sa aton nga advocacy sa aton nga club, Chamber of Young Entrepreneurs, kag ang iya nga sister club nga Verde or Brigadiers of Environment for Reconstruction and Development. So kay nga dito sa Felisa bangod nga ini sila ang ilang mga kabataan diri man no nag-eskwela sa aton nga eskwelahan sa Handumanan National High School. Okay. Nga oo. So, kag sa pagkabalo naton, ang Barangay Felisa, bali, isa ini siya ka-barangay nga sa diin, diri na pahamtang ang sanitary landfills ang siyudad sa Bacolod. Correct. Kag sa aton man na hibaluan, sa aton nga pagpakigangot dito sa ila, may mga organisado na dito nga mga kananayan sa Barangay Felisa. Sa diin ang ila, ini pangitanan pagpamasura. No? So, kag nahibalaan man naton iban ini sa ilang, ila kabataan, kisa gaupod man sa ila pamasura. Kung kaisa ano naton nga ang mga kabataan na nagapulaw gali dito no so kisa ma-absent sa eskwelahan para lang makapamasura dito. So ini siya konsepto bali livelihood program ini siya no nga sa diin sarang ini siya nga makahatag sang source of income sa aton mga kananayan. Nga sa katunga-tunga no kalalawran sang pandemya. Yes sir. Nahimo ini naton sila nga itap bilang nga human resource sa atong komunidad nga sa diin nga kinahanglan ini sila sang aton nga bulig. So ang ini nga konsepto na tigayon kay tungod nga project basura kay tungod nga sa sanay siling naton pagmamasura lamang ang ilang nga palangitan-an. Kag magluwas sini ti ususubong ang natawag naton nga mental health nga advocacy. Yes sir. So parang may kalingawan man ining aton mga kananayan no nga lipod sang ilang nga do katalaw no sa matag adlaw nga pag-atubang sang krisis sa pangabuhi wala sila sang pangitanan. So nahimo ini sila nga nalingaw sa ini nga programa. Sa pagpatigayon naman sang aton dira nga Barangay Council no sa pamuno ni Barangay Kapitan Ramon Harden. So kag ini siya natigayon bangod nga may pondo kita gikan sa National Commission for Culture and Arts sa NCCA. Kag oo nga amo ini ang naghatag sang pondo agud nga mapatigayon nga ang mga materials nga mga synthetic madapat ini sa mga recyclable nga materials. Okay. Kag naka-come up ini sila sa mga munyeka. Ang konsepto maskara. No, maskara dancers, miniature siya sa maskara dancer. Okay. Kag nga maskara dancer Bombo Andrew kay tungod nga kilala ang Pilipinas sa bug-os nga kalibutan sa Mascara Festival. So gina-promote man naton ang Mascara Festival. Paagi sini munyeka no nga ini siya daw nagaserbi ini siya nga daw pwede mo siya ma-trophy, pwede mo siya ma-souvenir item no. Oo. So kag unique ini siya nga advocacy kag programa kag santo ini man siya sa Sustainable Development Goals naton sa United Nations. I see, okay. Pero Sir George no, because muna bi nga mga reason dira kay ang Barangay Felisa no do ara gid mismo da nga malapit nga aga sanitary landfill. But Sir George, amo na siya nag-push gid sa imo nga ano pagali sir no, mapuslan pagid gali ang mga ginapanghaboy naton nga mga basura. Sir George. Oo. Hindi lamang ina nga damo sila sa mga kinalain-lain nga produkto nga ginaobra. Okay. Parehas sina sang mga lampshade no. Kung makita ang ining mga sapatos, pwede nila mahimo lampshade no, do base bala. Ining mga plastic
bottles ining mga tag 5 liters ni nga mga plastic no sang tubig or mga soda, mga soft drinks dira nahimo ini nila nga mga lampshade. Okay. Oo. Okay. But Sir George, di subong actually pila ni sila gani ka mga parents kid ang do naka-benefit ni Sir George. Paano mo ni sila na invite dira? Paano ni nasugudan, Sir George? So una ini kay kwani siya mo naangot man ini sa natawag naton nga COPAR or Community Organizing Participatory Action Research. Sa diin bilang advokasya ko kinahanglan ko nga mag-conduct man ini isang action research na ginatawag, meaning identify naton ang problema kag tagaan naton sang action. Kag itug tulupangod. So nagkadto kita didto sa barangay kag mga kapin 30 ini ka mga nanay, bali supposed to be first batch ini sila no nga gin meeting naton kay may organisado na sila nga isin mga kananayan. So kapin 332 na sila dira no ang organisado, pero ginuda lang naton ang 30 kay bangod nga may natawag kita nga amat-amat lang kay bangod nga wala kita sang space gid kag gina-observe naton ang protocol. So hindi kita basta-basta lang nga maghikot sa mga bagay-bagay nga wala kita naga-adhere sa protocol. So paagi sina naka-collaborate kita sa City Cooperative and Livelihood Development Office sa pamuno man ni Ma'am Brenda Bordeos sa paghatag ini sa aton sang ining konsepto man no kung paano gamiton obrahon i-assemble ining maskara nga dancer nga muñeca, maskara doll in short. Kag makapin sulod isa ka semana nga training. Tapos upod man sa aton ang Department of Trade and Industry nga nagpatigayon man sini sa paghatag sa ila sang training sa mga kananayan nga aton benepisaryo sang programa paagi sining natawag naton balang kung paano padalaganon ang negosyo no tinudloan sila financial nga aspeto, marketing para nga ma-enrich ang aton mga kananayan. Amo ina siya. So damo kita sa meeting nga natabo pakigangot dito sa barangay no kag nag-resolution ini sila kag natigayon nga gin-adapt ini sang barangay council ang ini nga programa kag natigayon kag amo ini. So sa subong kuan kay tungod nga do kahina gid sang aton nga subong sa in terms of marketing kay tungod nga limitado ang tawo no. So amo na ang challenge subong sa sini nga kuan kun paano na ini siya ibaligya. Kay isang damlag pa, nagpasalig man ini sa aton ang Department of Trade and Industry nga kung magbalik na ang normal nga operasyon sa aton kapinpasang turismo, sa ekonomiya naton, after ng equality assurance ini sila ang produkto, pwede na ini siya madala sa mga exhibit or sa trade fair, kag mismo i-display man sa showroom. Kag subong man amo man ini ang commitment sa aton nga syudad no nga ini siya nga mga produkto i-exhibit. Kag magluwas na Bombo Andrew. Yes sir. May plano man ini nga magapundar man ang kay ini sila nga mga kananayan na organisa na ini sila no himuon ini sila daw small micro business community micro business enterprise kag the first barangay siguro to establish this kind of organization kay mandato ini siya sang gobyerno no nga supposed to be kada barangay may ara na siya Bombo Andrew nga community or barangay based nga micro business enterprise. Pero sa nakita naton sa akon nga pangkulutahit no sa mga issues dira sa kabarangayan wala ini siya napatigayon sang kada barangay kag una gid ini ang barangay Pelisa. So again ang mga plano ini nila is makuha gid sila sang legal nga identity, maput up gid ini sila, makuha gid ini sila sa mga SEC registration no kag tanan nga mga registration kag accreditation nga process dira para nga mangin legal kag formal ini sila nga organisasyon sa aton syudad. Okay. So Sir George, by the way no tisubong as you have mentioned 2020 pa ining concept no
But subong kamusta ka mo Sir George? May 300 plus na dira and then may 30 lang kamo ani nga ginuna. But subong paano ni na paano gin welcome no sang mga ginikanan dira. No, pero Sir George sa kalabanan dira may pila ka percent dira ang mostly ang do ginasaligan dira pagpamasura Sir George sa mga benepisyo o kung mga benepisyaryo sa sininga proyekto Sir George. Kay una, natawag naton nga do transient ina sila dira nga pamasura kay under sa aton maniya Bombo Andrew nga solid waste management balang layi or oo bawal ina ang mga scavengers sa ina nga area kay health risk ina no kag in kaso nga ma-infect sila makalaton ina sila so bawal so kung paano ininila na counter kag na survive so ang mga ginatipon lamang ini ang mga matinlo man yung mga basura nga ma-recycle lang siya kag syempre ang challenge sina una kung paano sila makombinse no nga maka-come up ini sila so gintagaan naton sila sang natawag nga orientation. Yes, sir. Kagintagaan naton sila sang nagakaangay man nga information or knowledge about sa basura, no? Anong epekto, anong positibo kag negatibo sang ini, no? Nga sahi sang hilikoton. Kag kung ano ang pinasini ka contribution sa aton ekonomiya, sa aton nga environment, sa aton palibot, no? Sa aton pamilya. So kag dira nakita Manila kung ano ang mangin benepisyo para sa ila. So kay ini nga programa ang Project Basura tatlo ini siya ka phase. Ang phase 1 ti amo na halin sa recyclable nga mga materials na tawag ini naton nga upcycling. No? Inang mga ginpanghabon nga basura nga pwede pa ma-convert into something nga usable siya. No? Kag dira nagsulod ang trash to cash nga sa basura may kwarta. Correct, sir. No? So gahatag man sa ila sinisang bisan jutay lang nga paglaom or nga mangin positibo sila sa kabuhi, no? Kag inang ini siya hindi gid man sila nga makasalig diri sila sang bug-os gid nga diri lamang sila mabuhi. Kundi ini isa lamang ka mga kahilikoton nga sa diin ginapakita naton sa komunidad sa palibot nga ini siya mangin isa man ka mangin modelo nga istorya para sa tanan kag ang diri man naton makita nga ang natawag naton balang kati uso subo ang kampanya sa climate change. Correct, sir. Kag ang Pilipinas isa sa signatories dito sa UN, no, nang tawag natin nga Sustainable Development Goals. Kag may ginatawag kita nga 2030 agenda. Dapat mag-abot ining 2030 more or less ma-reach naton, no, pangkalibutanon ini natawag naton nga pag-amat-amat nga paghilom o pag-ayos ng aton or pag-normal sa aton nga climate, no? Nga masami ang Pilipinas igo gid permisa ng natawag nga kalamidad o disaster. So mangin resilient. So ginatry naton ang mga hindi lamang ining mga kananayan naton kundi tanang nga if possible all sectors sa aton komunidad. Correct. Kaya diri nagahalin ang if we have this healthy community, yes, we have this healthy nation. Correct. Kay health is wealth. Anon ta ina kon ang tawo gutom, yes, anon ta ina kon ang tawo bala oportunidad. Anon ta ina ang aton kinaalam kun wala naton gina-share dito sa komunidad nga sa diin amo ini silang pinakadako nga mga untapped resources sa aton nga gobyerno. Dapat ini sila tutukan kung nga masiling naton madata ining mga droga, madamo ining mga illegal nga mga ano kay tungod wala pa aliwansan ang aton nga mga katawhan. So paagi sini community-based education and learning ginapaambit ini naton, no, regardless kung ano man ining sector sila na belong, kinalan ini naton gid sila labuton, no, kag ini nga advokasya gina-challenge man nato ng iban dira kapin pang nagapalamati subong nga go down and reach out people, help them in a way nga they feel that they belong kay ini sila mangin part ini sila sang dako nga contribution sa ating ekonomiya sa ating pong sugnon nga pang gobyerno kapin pa ini mga pamatan-on.
Okay. Sir George, no? So, tisubong ang ini nga mga parents, may mga nag-participate man dabi nga mga pamatanon man dira, Sir George, way labot sa mga ginikanan. May ara mismo ilang hinablos kag mga kabataan. Okay. Ara sila na Upod involved. man. Okay. Upod man sila. Oh. But Sir George, regarding sa dira, no, may mga kabataan. Pero Sir George, ano ginadaang mga stories? We know naman, sa amo nakadamo may mga very interesting stories ginadaya kag gina-share kada isaman sa ila, Sir George. Ang makita naton nga positibo diri kay tungod nga una na appreciate nila kung paano sila mangin conscious sa ila palibot mismo sa ila kaugalingon. Kung ano bala ini ang halit sang basura. Correct. At the same time ano man ini ang kay ano na siya, Bombo Andrew, ang kakatabo ini sa aton hindi lang isa mo kundi angot ini siya sa tanan-tanan. So dira nagapakita nga paagi sa pag-involve sa ila kaugalingon sa inang programa, dira nila nakita nga tagsa-tagsa sa ila may ara sila sang katungdanan, no? Mismo na lang sa ila personal nga pangabuhi o pangginawi kay sa ila pamilya, sa ila palibot, sa ila barangay. Kag ini siya ang intention gid man sini is to empower sining aton mga empower gid naton ini sila. Nga hindi lamang mahatag kita sa ila sang nagakadapat nga information or education, although informal lang siya nga pamaagi. Pero maski paano makahatag ini sa ila sang ano tawag sini naton motivation. Yes, sir. No? Nga hindi lamang sa eskwelahan ini naton ma-acquire or makuha kundi mismo sa ila, no? Kay gapati kita nga ining mga kung nag-aspirar kita sa pangkabilugan nga asenso sa pangabuhi, nagahalin ini sa aton mismo kaugalingon. Ano ang mangin pulos mo, mangin contribution mo sa palibot mo, no? Sa mismo sa kaugalingon mo. Kay inang basura lang siya, mabahon o mahigko. Pero may ara dagali pag-asa. Kay ining istorya diri nga success nga nasaling naton. Nga kung mapisan ka, may tiyaga ka, may inisyatibo ka, may creativity ka, may ano ka, may sarang kagyapon nga mahimo, no? Correct, sir. Okay. But subong Sir George, no, when comes sa product, ano ni ang masaming nga mga raw materials tara nga made of ano gini ang inyong mga products tara, Sir George? Juan kid siya, Bombo Andrew, kay pinakahapos, pinaka-practical kag pinakamadali, kay do medyo malimpyo siya. Hindi man bala do kay health threat sa ila. Ang ining mga plastic nga mga botelya, no? Sang mga soft drinks. Mga tag 1 liter na nahimo ni nila lampshade. Kag ining mga pakinhason, parang costume sa maskara nila nga munyeka. Okay. So tapos ining mga cups nga gina-designan nila, although nga hindi tanan silang sagad kag manami magpaint, hand paint sining mga cup. Ginatawag naton nga fashion cup or icon cup. Oo. Kay although gin training man ini sila naton sa aton nga partner man nga sa Association of Negros Artists sa kaya Miss Joan Honoredes, no? Nga siya ini nagkandak. Amo ina no ang daw para mas madali kag mahapos nilang obrahon kag paagi sina ang mga cups na balang halin sa mga milk tea na gina-recycle ginahugasan, no? Gina-sanitize man. Okay, sir. Tapos ginapintahan nila mga floral kung ano nga mga disenyo dira. Amo na isang ilang nga mga ginakasakuan dito sa Barangay Felisa. Okay. Bilang phase 1. Kaya ang phase 2 sina Bombo Andrew, kung matigayon nga mag full swing na damo na sila bibenta, ang proceeds sina, ma-proceed sila sa food processing, mga kung paano mag-obra sila sa mga frozen foods, mag-ugada sila, mag-ubra sila sa mga jelly or mga peanut butter. Okay. Dira na sila, no? Then ang pinakalas na nga phase 3 kung magdako na gid sila kay mangin small micro business enterprise ini sila. Kung damo na sila pondo,
ma-resort into vegetable farming ini sila kag pwede man nga ma-poultry sila kag hog raising dito kay ti considering nga ang Barangay Felisa is an agricultural Correct, sir. area, barangay sa aton syudad. Kag ina man ginatanaw man naton nga magpartner man kita sa TESDA, no, kag kung sa diin pa nga malabutan ang aton nga partnership kag linkages ini. Okay. So Sir George, ang mga products dira subong no, kamusta na? May na ano na kamo for the market? Sir George? Oo, may mga produkto dira sila ada sa may natawag kita dira nga livelihood center sa Felisa, may showroom na da sila nga dira man naka-display ang ilang nga mga produkto. Okay. Kag akadamo dira ga kalaladto man, no? So magluwas sila nga mga munyeka ang ginobra nila, may ara man sila dira sa mga do mga garland na bala Bombo Andrew, yes, sir. No? Nga ang konseptong nga motif sina maskaraman, no? Ara da makita nyo man kag may mga makrami na da man sila nga pinang-obra, no nga ti ususubang mga plantito. Correct. Pwede na nila da makabit, yes, indoor, sir. Outdoor. Kag ang ginagamit man nga mga plastic bottles nga pwede nila mabutan sa ilang mga tanong, mga recyclable man nga halin sa mga tubig na bala nga tag 5 liters na. Sir. Dara na siya. Kag mayara man da sila tela nga ginhimo bala mga pot holder. Mayara man da sila sang mga rugs, no? Kag mga bag mismo nga netting man. Oo. Actually, may ara sila dira isa naman ka opportunity nga nagpropose man ang DTI, yes, nga i-train man na sila sang bamboo craft balatani, galing kay ti daw medyo kasubol kay nagbunggo sa ila kasakoon dira no sang okay. Sa pilani ka mga beneficiaryo. Oo. Kay gadako siya tani. So amo na lang kulang kung paano ini nila ma-market, no? Ang ini nga mga produkto. Although gakita naman sila pero hindi gid sila nga dako pagikiti tungod sining natawag naton bala nga ang pandemya, no? Though ang tao limitado ang pagtabok-tabok. Okay. But Sir George, sa inyo ni Sir subong nga monitoring man sir, mostly din ni siya na plastar ang mga ini nga mga products o kung mga recycled material, Sir George. Sa subong nga tinion, kay tani sadto sang Oktubre i-launch ina tani naton. Okay. No, sang in time sang Mascara Festival naton para nga may attraction kita, no? Kag plano namon tani didto nakaobra na kami na program nga i-launch ini siya officially didto sa city government, no? Kay this is also in partnership with the City Cooperative and Livelihood Development Office. Okay. So ini siya, so kaso kay ti hindi mag-allow dito, no? So wala ini siya na formally kag officially launch gid. Pero dito lang siya for the meantime naka-display sa sa Barangay Felisa. Okay. Pero Sir George, ti subong ano ni siya ang paano ni subong ang inyong pagbaligya man no sa sining nga mga specific products, Sir George? So, ang sara nga mahimo sini is contact lang, no? Referral. Kag amo na siya referral lang. Ti subong kay hopefully masige pasulod ang election, pwede naton ina siya mabaligya sa mga bisita, no? Para pang remembrance, pang giveaways na para nga daw amo na siya nga kaga plano man nga ini siya ikwa namon online. I-sell online. Oo. Okay, pero Sir George, subong for example, no, pila ka product ka maubrabi nila within a week, Sir George? Actually, sa pagkabudlay, no, amo ina siya sa isa sa mga weaknesses sang mauti kay kablo ka Bombo Andrew. Isa lang ka munyeka, naglagan siya isa ka adlaw kag duha ka adlaw matapos sang isa ka nanay. Depende sa iya nga disenyo kag depende kung ano ka OT obrahon ng iya nga munyeka. Pero Sir George, may standard sizes ka muna? Ano na siya ang
May ara man kamo? May ara kami. Una, di inagalin ang munyeka. So, synthetic, nagbakagit kami munyeka. Oo. So, parihas ang size. Parihas tanan. Pati ang length, no? Parihas. Pero, nagkinalain-lain, nag-ano ina siya, gavari ina siya sa iya ng disenyo, no? Depende sa artist nga nanay. Kung paano niya i-decorar. Kaya depende man sa materials na gamiton niya. Oo. Okay. Oo. Sir George, by the way, Sir George, may hawid ka da sang isa lang ka munyeka if may ara ka da, Sir George? Actually, inang kagaina, naghambal sa akon si Bomboano. Kaya bago lang ko ginhambalan, inang wala ako diri copy sa akon nga cellphone kay... sige. Pero kadamo gid. So kung tagaan nyo ako sang tiyempo base karon no. Sige. Mapadalaan ta kamo da. May ara man ako dira sa page namon, Project Basura. Okay. Pwede ka mo da dira ka grab makita nyo anong mga produkto nila. Kadamo ni inisang nalabutan sining mga produkto nila no in terms sang promotion no sa sagwa ang Malaysia, ang Nigeria naka-interest na nga i-benchmark nila ang ini nga konsepto kay very nice. bilang advocate ako kag mentor sa United Nations Sustainable Development Network. Okay. Ginapos na didto ang mga advocacy mo, nakita nila. So may naka-interest. So naging presentar ko ina dito sa gwa no kung paano ini siya just like what we are doing now sa mga questions mo, the same questions, the same format, almost the same kung paano ini na come up ini nga konsepto. So nalipay sila no kay gintagaan naton sila man sa konsepto dito man sa Zamboanga. Gusto Manila na i-adapt dito sa ila tourism. Sa ila turismo. Nga ma-come up man daw sila sang ila man kuno nga festival dal. Festival dal. Kay Silingko. Kay Silingko hindi lang mga maskarada lang aton nga gina-proponer kundi we will be showcasing other festival dolls. Sir. No sa panaad bala naton kundi pila di ka festivals ang Bako ang Negros. Correct. Di maobra kita sa mga munyeka nga ina no? Kada LGUs ginaga-represent na be no sa ilang mga festivals. Recyclable siya nga paagi. Kag it's unique and one of a kind. Yes, sir. Kag so do positive lang no sang aton nga pananaw sa kabuhi nga maski paano dira makadugang man kita sang makahatag kita sang livelihood sa mga those nga gusto sila maka-avail. Ang aton lang gid nga challenge is kung paano kita maka put up sang natawag ba lang daw seed capital kay ti una nga daan hindi tanan recyclable materials ang ginagamit may mga synthetic kita nga ginagamit gina-apply so kinahanglan gid kita sining natawag naton nga mga patrons or mga benefactors sponsors para seed capital kay we have this mga indigenous of us talented ang mga Negresanon damo kita sa mga abilidada no nga may mga artistic nga mga konsepto so gahulat lang na silang itap sila amugid. Okay, Sir George, paano for example kung may mabakal na dirabe paano ni siya ninyo Pwede lang is sila Bombo Andro ka diretso dito sa Barangay Felisa kay ato lang man dito si Kagawad Ridel no ang chairperson sa Committee on Livelihood. Kay ato lang na dito. Tapos ato man ato mga nanay nagatiner kay magluwas sina nga may mga obran to sila no may gatiripon-tipon ina dito sila. Okay. So everyday man ning ilang pag-ubra Sir George no. Sige man Subong bali daw na untat siya kay tungod nga amo na sa nasiling naton ang market kinahanglan naton i-maximize i-strengthen para nga makapatubod sila kay in a way nga kati one time lang man to ang pondo nga ginhatag sa aton sang NCCA. Yes, sir. So kinahanglan patubuo na nila ang ilang ang gin-invest sa silang project kag kung mag-income na amo na siya nga makatayo na gid no. Okay. So Sir George, as you have mentioned 2020, so manog 2 years na ini no ang inyo ning concept. But Sir George, you are planning pagid nga ipa-expand pagid ni?
Sir George? Actually, magluwas na Bombo Andrew. Kay ti ako ya advocacy ko gid siya yan, no. Naga-expand ako sang advocacy ako sa community sa lain naman nga paagi, sa health naman siya nga related. Oo, kay hindi dapat mag-duplicate. Halimbawa, kay ti may ara ako ya ginpundar nga Bahag Pilipinas. So bahag kiti isang nagabahag lang man ng tao, wala man issue sang mga pamalatian nun. Subong nga bisan ano ka pa kaputos, garbo ang lawas mo. Pero may mga balatian kita. So kaya ang meaning sina isang bahag, Barangay Association of Health Advocates Group. So kinahanglan naton i-train ining mga tao sa komunidad mapano sila mangin healthy. Kaysa na siling ko, health is wealth. A healthy community is a healthy nation. So may plano ako dito nga sa Punta Taytay, no? Kay ti ang Punta Taytay is a coastal barangay. So plano ako dito nga i-train sila on health. Health and wellness in short ang program dito. Kay ti ang Punta Taytay ginasiling naton nga isa sa mga tourist attractions, no, for local. Diri sa siyudad sang Bacolod. So kadamo dito sa mga more or less may mga kalubihan dito kasi pwede naton sila dito ma-train man nga massage using their homemade nga virgin coconut oil. Parang ganon. At the same time pwede kita dito maka one stop parang one stop shop or nga health nga unit nga ang mga tao dito trained sila sa massage, no? Tapos ang ila ining mga abilidad kapin pa mga kababaihan dito ka masami ang mga kababaihan amo ginaiang gatiner sa balay kag naga kwan sa mga kabataan nila. So para may livelihood sila, pwede na to sila ma-train kwan inang manicure, pedicure, angot sila sa health and wellness bala. Nga kung may mga local tourist dito, may isa lang na dito bika unit nga ari kami gusto nyo magpagwapas ng tiil kay kamot, kay gusto nyo magpamassage while enjoying our mga coconut candy, coconut bar or something, anything indigenous of the area, of the barangay. Amo ina siyang plano na ako. Kag sa youth, may plano man ako dito sa bata. No? Health man siya, tudloan naton ang mga pamatanon o magkuha sini mga blood pressure. No? Kay parang kadamo kita mga out of school youth balang ti daw naligaw ang landa, so aton ini sila tipunon tudloan naton ini sila sang para mangin health advocate sila. Tagaan naton sila sang livelihood nga halimbawa tagaan naton sila sa mga blood pressure apparatus kay para mag house to house sila mismo sila komunidad bisa magtagpulo-pulo lang na dang income nila sa kada kuha nila BP, no, blood pressure sa magpulo lang bis sila sa 4 ka oras or pila lang kami noto da. May shin man sila at least maski pan may income sila. Kag healthy pa ang aton community. Mogin. Sige, no. So George, no, ang mo na lang gid ni ang future plans mo no sa amo nga mga advocacy mo. Sir George, before kita magtakop o kung magbulagay, Sir George. Oo, actually, ang future plan ko ni is to come up with this, i-concretize ko ni siya bala, Bombo Andro. Though i-publish ko ini siya, ining community undertaking ko. Para daw success story bala siya. No? Kag padayon kita no nga mag-reach out sa kada barangay kay ang natawag natin bala nga community building is very important for nation building. Oo. So kay gapati ako nga ang matudtuod nga edukasyon is gina-share mo, gina-spread mo paagi sa advocacy, no? By involving those people nga interesado nga mag-learn. Amo ina siya kay ang education na siling it is from womb to tomb. Hasta kamatayon ang edukasyon. So regardless of age, ano man ang ilang reliyon, ano man ang ilang status sa pangabuhi, kung ang tao interesado ya sa sa edukasyon, no, sa ano man niya pamaagi, may kaduan gid na iya nga maayo, no. Kag challenge man ina sa akon bilang isa ka manunudlo nga hindi lamang na confine ako sa classroom kundi mismo sa aton nga komunidad kay ara dira ang damo gid nga dapat naton sang
tudluan, no? Correct, good, sir. I-reach Okay. out naton sila. So, amo na nga, I would like to take this opportunity nga for those nga gusto man or magbulig, no, sa aton nga mga programa o sa aton nga advokasya. Ali lang ako diri sa Handumanan National High School sa senior high. No, upod sa akong principal si Dr. Richard Hilangre, kag sa akong assistant principal si Dr. Melinda Baterna. Okay. Kay minatawag kita nga community outreach activity. So pwede kita ka-partner kag collaborate. Okay, sige Sir George, ano mo na lang gid pagpasalamat mo na lang bikag mensahe mo na lang gid Sir George. Una-una sa tanan sa Bombo Radio, no? Kaya doon nang insukin ako diri sa inyo sa kahanginan. Do kapila na ako diri guest. Kag salamat gid. More to come pa sir. Kaya do ka mo gid sa imo nga mga advocacies nga interesting gid Sir George. Oo. Kay syempre no bilang miyembro man sa tusang media, no? Yes, sa katapos ng media, isa man ina siya sa nangin dalan kung ano ako subong. No? Kapin pa sa nag-restability, na dira ako naghalin bilang isa ka reporter. Sa kay Sir Pertoga, mayong aga dira. Kay Sir Arman Toga, mayong aga sa inyo. Kaga syempre sa mahal naton nga makaako sa Dios kay sa iya tanan naghalin ang aton nga abilidad, kinaalam, kinaadman. Kag sa akong pamilya, no, nga labaw sa tanan naga-enchandi nga bisan weekend, Sabado, Domingo, kakadula ako ya. Kay dito ako ya nagapaamulya sa mga pumuluyo, no? Kag sa kundi hindi na lang ako yung makalabo. Kaya mahilig ako yung maghalubilo sa komunidad. Okay. Kag syempre ano pa, sino pa pasalamatan ko syempre no sa mga kananayan ko dira sa Barangay Felisa. Yes, sir. Nga nagbaton man sinisang hugot sa ila dughan sang sining programa ini nga project kag sa kay Kapitan Ramon Harden sa pag-adoptar sinisang aton nga project Basura. Okay. Salamat gid. Sige. With this, Sir George, you're welcome, gid, no? Kag salamat man sa imo. Sir George, have a happy Sunday. Thank you, gid. Happy Sunday, Bombo Andrew and Bombo Ann. God bless. Okay, sige. No, madamo gyud salamat sa kay Sir George de la Cruz, no? Isa ni siya actually ka manunudlo sa Handumanan National High School. Kag damo siya advocacy, no? Advocate sa health, advocate sa community, no? Kag because of his concept nga trash to cash, no? So, dodamo na mismo man nakabenipisyo sa sinibing proyekto ni Sir George de la Cruz, no? So, kaginagalaw man mismo ang si Sir George nga mapamuad pagid, no? Kag damo pagid malabot sang sining proyekto, no? Gang tinutuyo man mismo sa iyaman nga mga kopdanan para sa aton nga komunidad. Time check, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 11 sang aga mga kabombo. Standby ka mo dira, kami dugang pagkikita ang mga talakayan, pero at sinabaghatag kami anay sa planet kaya importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Color. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Time check, 36 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 ang aga. Mga kabombo, welcome back din sa Tawag Platuntunan. Ang Good Morning Philippines sa Yapo ng inyong kaupod. Bombo Ann Sindol Sorilia. Kag Bombo Franz, Andrew Burgos. Bombo Ann, so balikan to naton ang ang sa... Dinagyang. Yes, Dinagyang. Kinautod to naton kaina. Idlaw man ta sa Dinagyang Festival. Sa unang Dinagyang Festival, Bombo Andrew, hambal ko na gani kay nati live gid na iya. Sus nagasadsad, naga-merrymaking, tanan, sadya gid na iya. No? Sa ang Dinagyang Festival. Actually, bala Bombo, mga festivities na rin naton. Do mas sobra duwa man katuig nga way naton experience like Mascara Festival.
We've been ga-cover kita Mascara Correct. Festival every year. Why tayo naglaom yung mga Why? parehos nimo? Oo, maduwa No, ka tuig na, no? mga festivals siya wala. So dinagyang festival anong kinalain sini kay virtual Gani man. na. Last year actually nag-virtual sila Oo, man. oo. So, Bombo Andrew? Yes, Bombo Ante, check ron to naton. Balikan to naton ang Bombo Radyo Iloilo, kapod sa ilang reporter sa kay Bombo Jomar Villa. So Bombo Ante, ara na sa piya kalinya, no? Bombo Jomar, good morning. Welcome back diri sa Bombo Radyo Bacolod, kapod subong si Bombo Andrew and Bombo Ana. Yes, good morning, no? Bomboan kag Bombo Andro, no? Happy dinagyang, Pete Senior, no? Sa Yes, atong sa mga Pete Senior. kakabombo. Happy dinagyang. Yes, Bomboan, no? Kamusta ang dinagyang kay virtual? Bombo Jomar? Yes, no? Mambal naton nga ti subong ang dinagyang bangod nga wais ang mga pasulod kami diri, no? Nga mga mga foreigner nga ti magatambong tani sang dinagyang kumpara sa nagmigad nga ti wala ya sang pandemic pag gusto ya lagaw diri sa mga foreigner Bomboan, no? Sa subong ti tama kaligwa, no? Ang amon sini nga dalanon kung sa ti ang makita naton nga dra tani masami nga gina-perform, no? Ining mga tribo, no? Nagapasundayag. So karon tama ka tawhay, no? Ang ining presentation karon, no? Sa sining mga 7 ka mga tribo nga ti amo man ni karon ang highlight, no, sang dinagyang. So ginapaagi na lang, no, sa virtual, no, kung sa iti malantaw naton sa aton sining Facebook live, no, and also diri man sa Bombo Radyo Iloilo. So bago lang gani, no, na nagtapos ang ining ikapito, no, nga tribo nga nagperform sa aton nga mga kabombo kag karon sa hapon panino ang ila sini karon nga igapagwa naman, no, nga ako ipakita naman ko na sino ang magadaog ko ng awarding abi, no, nga part, no, sa nga sining programa Bomboan. So kung malantaw naton ti tama gid kalayo, no, sa unang ti wala pa sa pandemic. Siguro basta ikaw sa una Bomboan, nagalagaw ka man de. Oo, galagaw ko daya kay taga Iloilo giguya Bombo Jomar mo ti ambal ko gani. Ano ni gani pagtawag kasadya gid na sang una, no? Tapos masadsad gid na iya. Tapos ang mga iniho ang sila ning tribe nagalibot ni sila. Subong niya wala na sila galibot. Yes, no? So amo gid na, no? Amo nang madumduman nato sa una nga tinagalibot ni sila, no? Kag tagsa diri karon kay area nga hindi na pwede magyan sa mga salakyan kay gina-close ng dalan. Puno-puno gid ya tawo, no? Bomboan kag Bombo Andro. So karon ti why, no? Why sang amo na nga bulaton. Isa lang ka venue diri karon, no, ang Atalana abi, no, dito sa may Iloilo Convention Center kung sa dito ang tagsa ka mga choreographer, no, may dako lang to yang mga makita naton nga projector bala, no, pag makita Manila, no, ang naga-perform, no, nga mga tribo nakaina, no, kasi natapos na, pero ang ining pag pag filming natapos na rin sa December kag subong na yung pagkita abi, no, sa publiko, no, Bomboan kag Bombo Andro. So during that time sang filming sini as in wala gid tawo sa palibot. Yes, no. May mambal na may tawo man pero limited, no. Hindi ka angay bala sang una nga ti kung mag-perform nila ang tagsa ka tribo ginagpalibutan isang madamo nga tawo, no. Hindi makaagi ang mga salakyan. May mga nagalantaw man pero hindi man gid mambal naton tama kada mo kay limited nang gani, no. Apisar kita gani diri do ginalimitahan man sa information nga ti amo na hipstan ng abi nila ang iban nga mga venues Bomboan agod nga ti hindi makabalo bala pumuloyo sa syudad kay ti basi online na kun dugo ka naman sa mga pumuloyo, no. Kagabi gani nag-mention ti Mayor Treñas nga posible may pidalom naman kami o kung ipakaso, no, ang amon sining alert level 4 naman. Level. Grabe. Go ahead. Yes, Bombo Jomar, gambal ko pa. Alert level 3. Oo. Kay alert level 3 kami subong, no. May posibilidad nga mag-alert level 4 kami sa Lunes, no. Amo ni ang isa diri sa ginalantaw ni Mayor Treñas. Kay tik kagabi magti kadamo man sa bingin sa way ang aton sini nga kapulisan dito sa may Mandaluyao. Kung sa dito may mga chusko, no, may mga tent bala nga kigipampang dito, so gindugukan sa madamo nga tawo. Amo na ang ginalantaw nga sa Lunes basi kung ano naman ang ay tagaw nga statement abi, no, sa amon sini karon nga
alang doon nga alkalde Bumbuan kag Bumbuandro. So now ginapagwa ni siya virtual lang niya matanaw sang mga tao. May ano man sa pagtanaw niyo Bombo Jomar, may epekto man sa mga warriors, sa mga ano ni bala, sa mga tribo, no? May epekto man sa ila performance nga di bala kung live ya sadya amo na. Pero how like may spectators mo. Oo, ano pagtanaw niyo Bombo Jomar? Yes. Bumbuandro, naka-interview kami kay no sa isa man diri ka choreographer no, sa isa man ka tribo kag suno sa ila maka-apekto gid no kay ti kumpara nato nabi kung wala ya sang pandemic kung damo nagalantaw dasi mo damo nagasinggit no damo naga-cheer bala kumbaga no so nagapag-sick man no ang imo sining performance bangod nga ti sa ila sining perform no limited ang tawo kag gaduay man gid sa madamo abing mga audience dira no so apektado man no ang ila sining performance pero tikwaling no amo nang isa diri sa ginabilin sa ila sining choreographer nga ti hindi kita mag paapekto no ang aton sining dimdumon nga ti ang ining saot no ining mga performances abi no ginahalad nato nabi no kay Senior Santo Niño at the same time ti ang luwas sa sina no ang ining paghimpit man no nga pagtuo nga ti malabuwasan na nato ng ining COVID-19 pandemic kay may palaboton pa man no nga mga dinagyan sa sunod nga tuig Bumbuan kag Bumbuandro. Yes. Okay. Oo. So, amo gid na, no? Pero, at least, kamo da gani, Bombo Jomar, may virtual pa kamo eh. Kami ang amon rin nga, ano ni gani Bombo Andro, ang aton nga Maskara Festival. As in, totally, wala na gid siya. But naka-help? I mean, sa mga tao, daw nangin inspirasyon ni Gyapon, maski nga virtual lang, Bombo Jomar. Tiyan mo na, no? Medyo ano lang yun, makumpara nato na bisang una. At mayo-mayo lang yung Iloilo dire kay may mga virtual kami dire nga ginapatuman kag kung na ginapagwa dire kag mo na may pinaman dire ka mga misa no sa simbahan nga tigin padulungan man sa pila ka mga tumulo o kay na no sa siwat nga misa no sa panguna dire sa amon sining Arsobispo at the same time ti birthday masubong no kunya sining kadlawan ni Archbishop Jose Romeo Lasso Bumbuan kag Bumbuandro. Siguro ang inogpadala ko ang inoghatag ko sa inyo ipadala ko na lang da. Oo, ano lang di ipasa lang di si Bumbuandro may importante nga may mabangkot kay ko si Bombo Jomar nga isa pati do kalabanan man nga mga kalalakinan interesado man eh. Tay natapos na ko sino nang nakoronahan sa dinagyang queen dira Bombo Jomar. Tahom. Actually may ara kita dire no nga alista no sa aton sining winner no sang dinagyang basi malantaw nato na dire kay yes kagabi na ni no ginornahan sa panguna man dire ni Miss Universe ako Miss Iloilo nagdawat kami Iloilo namon ni gadba si Miss Rabia Mateo no ari makalantaw kita dire kung sino gid man ang nagapanguna dire no sa aton sining Miss Iloilo Bumbuan kag Bumbuandro balo ka Miss dinagyang Iloilo ka mga beauty in brace si kita mo gani si Rabia ano gani debla si Miss Rabia Mateo di ba Bombo Jomar kamusta yung experience na nakita mo siya personal? Oo, ano mambal mo kay Rabia? Yes no ang aton din no ang aton siguro ang aton sining Miss Iloilo 2022 amo ni karon ang kandidata no nagikan sa may Lapas district no si Miss Dorothy Marie Jimena no amo ni siya ang ginkoronahan bilang Miss Iloilo 2022 Universe Bumbuan kag Bombo sa Bumbo Bacolod. Yes. Do you think masulod man na siya sa yapak ni Rabia Mateo? May ano man? May tsansa man? Oo. May kapasidad man? At pinakugid niya ang tsansa, no? Amo na ganyan ba nila balang basta Ilongga, guwapa, Bumbuan. Bating ko. Agree ko yan, Bombo Jomar, basta Ilongga, guwapa. Bating ko Bombo Jomar daw mo nang ipadala mo dahi? Siguro ang pwede man ni siguro padala tadi ang
kamyon ding sinugba. Wow! Liyog lang da sang kuana, biskotso dayon. Biskotso? Biskotso dayon. Bombo Jomar, thank you for Salamat sharing din, Bombo Jomar. sang dinagyang. At least luway gid na dula ang dinagyang fever. Although virtual lang, no? Pero salamat gid Bombo Jomar. Thank you so much. So muna ang latest update diri sa dinagyang 2022 sa may syudad sang Iloilo. Pit Senior, ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat, Bombo Jomar Villa sa Bombo Radio Iloilo. At least, no, ang dinagyang festival sa ila, Bombo Andro. Yes. Sa ato niya, kundi totally wala kita Mascara Wala Festival. Wala Kasi kita. syempre, very, very impossible, no? Correct, Bombo. So, pero sa Iloilo, ang ginimo nila, nag-virtual Virtual. sila, no? Virtual nga dinagyang festival. Yes. They still have their Miss Dinagyang, no? Oo. Miss Dinagyang, kay si Rabia Matiyo, nagali na sa Miss Dinagyang, no? Mm-mm. Nag-represent sa national, and then from national to Miss international. Universe. Yes. So, who Miss would have Universe. thought nga Yeah. isa ka Ilongga, no? Nangin controversial man to gani, no? Mangin representative sa Miss Universe. Kabala Wow. kisa may mga bagay man na Bombo Andro, especially black kung sa Metro Manila ya, timambal kung sa probinsya. Kaya do ay kanagidya karapatan, no? But in break man ina ni Rabia Mateo, no? She's very beautiful, no? So, nag-represent siya. So, pareho man na sa mga bakulenya, mga miss, may mga kapasidad man. Mga miss, tawag? Mga miss mascara. Yes, or panaad sa Negros. Oh, correct. Mga linay. Linay sa Negros. Si ang gwapa bala, no? Si Vicky Rushton. Oh, yes. From Vicky Linay Marie. sa Negros Oh, na. correct. Katahom na sa iya, no? So, muna, basta mga Ilongga. Gwapa, gid na. Hindi na matago, bumbuan mo. Hindi na matago, Bombo Andrew. Anyway, sa ato iyang mga kabombo, no? So, hopefully, kabay pa ba si balang ginapangamuyuhan ta subong nga 2022, although rising ang ato nga Kaso, grabe. Hindi maagwanta. Oo. Ang Iloilo ganiya, grabe, ma-alert level 4 pagid sila. Yamo ano na lang naman. Gani bumbuan. Hindi, latest ko to nga nakita, do 260 plus. Oo. Dumadira, no? Yes, no? Grabe. So, grabe, Blau. Do, hindi nato mabalta, ti subong pangadaan, no? Ang katrangkaso, do halos tanan. No? Sa aton yung mga nga magbalikin, kasi liburo. Yes, kasi buro. Kaya nila. Ti kun ang trangkaso ni sang unang ordinaryo lang trangkaso, kung magpa-test ko ni nga daan, basi mag-positive ko ni Blau, no? De bla. So, Bugit. that is why, man, because ang tiyempo ni naton, Bombo Andro, ula, ano ni magtawag? Init. Ulan-init. Oo. Ang hangin, pagidaan subong bumbuan, kung tanaw na tondo, kamala bala. Yung yabok, subong, Yes. gin. Ang huyop plus ang hangin, mabasko. Tapos ang yabok, bala bumbuan, isa ina sa mga rason man. No? O pag-usos ng sipon kaga, inubo, bumbuan. Makita mo Bombo Andro, kung kaso naton sa Bacolod, do, lapit 200. Ang Negros, 182. ganito, pilaning Negros? 300, Oo, no, 200, may 200. 206. Ang Iloilo, ay galibong ang Sus Maria. nalabot sa 635. Oh my God. Pesos na Grabe, ini. no? Sobra-sobra pa rin sa niya kaso. But we have to, Grabidad pero na subong ganyan. niya, why man niya ICU, Oo, no? Ba't bumbuan ang effect bala, hindi tama, kagrabe, no? Because vaccinated naman Yes, tanan. No? grabe Dila ang nato galing. nakitaan. That's why nga, very, very important sa mga kabombo nato ng vaccination. Kay subong niya, damo ang kaso, pero kung mag-notice mo, wala ang hospitalization rate is nubo. Oo. Sa mga nagka-ICU, nubo. Yes. Uwaay man, no? Very dutay lang. So, amo na ang kinalain. Although, syempre, hindi kita magkumpiyansa maski vaccinated ka. Oo. That is why nga ginasigilanuna naman sa buong booster doses, di ba? Correct, Ang bumbuan. pagpa-booster. Tiyan mo na yung gina-administer subog sa ato, no? Nakalabot ang iban for third dose, which is amo ni boosted na bala. O kung na nakabato na sa booster shots. So, bumbuan, ginasapol pa sa national government kung ano ni ang plano pag after sa booster kay basi may fourth dose pa, no? So, because of that, bumbuan, para mangin kumpleto na kita. Ano to gani bumbuan, as na-remember ko, I think the 5 shots kita. Need naton 5 shots para ma-fully protected na kita sa COVID-19. Yes. Patublok na lang tayo nga patublok, no? Anyway, importante na siya sa aton yung mga kabombo. That is why, again, kung manotice nyo karon subong, kalabanan gani asymptomatic. Yes. Correct. Asymptomatic or iban ka hospital man pero jutay naman lang. So that is why nga very, very important sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo ang vaccination. Correct. So kinanglan magpabakuna kita.
Anyway, sa mga kauturan naton, no, sa aton yung mga nangin tupiko, thank you so much. Aton yung mga nangin bisita, kaina, we had an interview sa aton yung Bombo correspondent direkta sa United Kingdom, Sir Ramili Sugon. Maabot na sila sa tiyempo nga okay na, hindi na sila mag-mask, no? And then, kaya naganubo man sa ilang kaso, no, si Prime Minister Boris Johnson, na mo yung sentro, kaya napapahalin siya sa pwesto because ng violation, Bombo Andrew, no? So, ang imo nga to kayo nga si Prince Andrew. Na ano siya, because nga grabe, no, because lang to sang allegedly kaso niya, correct, no, so kakasana siya sa title nga ginatawag nga Duke of York. Yes, no, and of course thank you so much. Sunod nato yung bisita, Bomboan. Yes, Bomboan, sa kay Police Brigadier General Roderick Augustus Alba, Bomboan, no, ang acting chief PIO sa PNP National Headquarters. For sharing his story. Yes. Life story, no? More on the lighter note. Kita at least ginkilala naton siya. Correct. Kay magluwas nga, we're very happy nga nangin Brigadier General siya, no? May general nga literally isa ka Ilonggo, isa ka Bacolodnon, may ara sang PNP nga spokesperson or public information officer, no? And for sharing his story, nga maging inspirasyon man sa mga katapos ang kapulisan, no? Sa pariyo niya nga, syempre nag-grows from the ranks nga kung ikaw ya police, hindi ya pwede nga syempre agapahimuyong ka lang, you have to motivate yourself. Kinanglan tuon magdidikar, no, sa pagserbisyo kay malay mo sa uli ara ka man sa babaw, no, di ba Bombo Andrew? Yes, no? Career development. And of course baw na timingan man nga ining natabo ni, no, standby ka mo sa mga kabombo naton ining bangkay sang pulis nga nasapuan dito sa Hinigaran, Bombo Andrew. Yes, correct, Bomboan, no, si Police Corporal Madelo, no, ginapatihan Bomboan nga ginhalid. Oo, dito sa may banwas ng Hinigaran. Yes. So bantayan ta na Bomboan, as of now, ano pa na, no? Naka-duty siya sa Police Station 5. Yes, correct. Dire mismo sa syudad sa Bacolod. Kag taga-Punta Taytay ni Bomboan. Taga-Punta Taytay. Paano mo niya naglabot ang iyang bangkay sa kasubo man, no? Sabayan sa mga kapulisan, ang iyang duty naka-assign siya Bombo Andrew sa Police Station 5. Kung related naman ni sa may mga droga, may ara siya ng mga nasugata, no, Bombo Andrew? Gani Bomboan. So that's the big question gid subong. Kaya nga no, ang isa ka law enforcer involved sa amuning nga sa isang insidente, Bomboan. So hibalon na nato, no, kagbantayan na nato Bomboan ang dugang pagiging mga update natuhoy dira, especially sa mga chief of police sa Police Station 5 kag mismo sa aton nga city director, no, sa kaya Police Colonel Thomas Joseph Martir, Bomboan. Yes, and of course Bombo Andrew. Yes, Bomboan, no, kag pasalamat man mismo sa kaya Sir George de la Cruz. Dr. George de la Cruz, Bomboan, sa cash to trash o kung trash to cash. Yes, no, ang basura may makwartahan, correct. Kamugid, Bomboan. Well, Bomboan, gasaludar kita kay Dr. George, no, because nga grabe Bomboan ang mga plans, no, kag mga advocacy bala ang doka kung isipon lang Bomboan, doka selfless kay Sir George kay syempre una ang komunidad kaysa sa iya mga kogalingon kay kita syempre mo subong sa eskwelahan to siya naga live gani man Bomboan. Kaya mo na ganyan bali Sir George imbes nga weekend sa Pahuaya ato ako na sagwa well mo na ang grabe, no? Dumduman nyo na interview tani siya because he is an international awardee. Isa ka manudlo, de bla. So, amo na, saba, kung sa kapulisan, may mga amo kitas na inspirasyon sa mga manunudlo man, no? You can always go out sa inyong shell. No? Pwede kita ka-explore. Kung ano man nga craft ang napili ta, we can explore. Kag pwede ta makatag-inspirasyon. Ini para sa mga ginikanan, sa mga mami, sa mga nanay nga, timbis mo pungo ka sa balay mo, pwede gali sa mga sa basura to may makitaan malingaw ka. Maka-develop pa sa mga skills Bomboan bala. No, mga life skills mo dabe maka-develop. For example, sa mga simple dabi nga butang design mo da mga na-mention to kay ni Sir George, and then mga munyeka nag-represent sa Mascara Festival. So amo na bala. No, kag mga pagtahi-tahi dira kag una pagidabing possible mo dabing nga mga crafts nga maobra mo dira, no. So, makwartahan gid gali Bomboan ang mga basura, no? That's right. That's right. No? So, kanami man sa aton yung tupiko subong yung aga, diri sa Good Morning Philippines, sa aton yung mga kabombo. Standby na kamo sa gitara sa bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Kag Bombo Andrew, standby man mga kauturan tama, sulod kita, update kita from time to time, no? Sa sining
nasapuan Yes, patay si correct. Police Corporal Madela, no? Yes. Duty assigned sa Police Station 5, Oo. pero bangkaya to yan nasapuan sa Sa Banwasang Hinigaran. So, salamat gin sa aton yung mga kauturan. Kagway na kita may nabilin nga tiyempo. Again, standby na sa pagpangalagad sa gitara sa Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami, ang inyo mga alagad. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!